Good day everyone no, katahom sang lugar, katahom sang baybay, kag kabugnaw kag mapresko ang hangin. Madamo gid nga salamat sa aton buhi nga Dios nga naghatag sa sini nga adlaw, bag-o nga kabuhi naman, kag bag-o nga blessings nga halin sa aton buhi nga Dios. Ara ko dagli subong guys, may Bangya Castro guys, gapuro pangapi guys, kay may balatakon ko dagli nga pukot guys, mo bali nag-ariya ko sa kagapon ti sa sina ang adlaw guys, mabatak na ko na guys. Sa dagli nga part guys, nagnahinay na kami na guys pakadto sa amon nga pukot guys, nga kung sa diin guys tama gid ka guys ang lugar guys, tama katahom kag linaw-linaw gid kayo guys, lang tuwa niyo guys, wala gid sing balod ya. Sa diragling nga part guys, nagasugod na ko da sang batak guys, kasagdason guys, so tupad ya plastic. Pag sa hindi madugay guys, na sundan pag dason, so ang daw tatlo kabilog ng mga blue crabs. Gara sunod-sunod dagli guys, ang barko baw mayo kay daw mayo ang sunod-sunod sing kasag. Pabalon ta kamuli guys, nga amon sagli guys, ang akon pala nga boy Andre guys, bali man pangasag ko guys, amon sa nga obra ang gindakaan ko guys, kag amon man sa nga obra ang ginabuhi ko sa akon nga pamilya. May time nga ang mabudlayan ka, may time man nga malipay ka nga tungod nga damo ang kwa, pero guys normal na sa pagpangabuhi sa diri sa kalibutan guys ha. Mo gini sa guys ya, kag sa diri ang party naglabay na sila guys, mga taga-sunod dos na sila guys, mga manog pangasag man na is upload man na namon, mga grupo man na namon guys, kag big shout out dagli sa tanan nga mga manog pangasag no, nga nagapangabuhi lang ya sing patas kag matawhaya, despite nga kung may kabulayan man ang aton nga obligasyon, pero okay lang na, part na sa pagpangabuhi tas sini nga kalibutan, okay lang na, at least ginabuhi taya ang aton pamilya sa patas nga obra, kag wala tayo sa may ginatapakan nga ano, jellyfish. kag dira guys, nakakatapos ang mga batak guys, kag nga amon ko siguro guys mga 2 kilo na dagar siguro guys, muna sa estimate ko mga 2 kilos kiman siguro guys. Wow! Sa dira nga part guys, kipang tipon kuno dakon ko guys, kay pabligya ko na karon sa akon nga asawa guys, ang mga kasag guys, kag panulog yung agli sa may mga balde guys, kag di madugay guys, may nagbakal man sa amon mga 1 kilo sinanglin agli sa piyak balay da namon, nagbakal sa kadanilin sa kilo tembakot, sige painan pilian talan sa mga kasag man, kag mabilin man karon nga taan naman sang buyer guys, bali tag 200 per kilo na nagbigyan namon guys. Pagi kag bali guys, may kuha ko gali isa kabilog nga pagi guys, mambalkote prituon gumanibla kay nidlaw na makudaan magkaon sa pagi guys, ang balkote namit kini sa karon sa usaw sa may sinama katon kag sidra ang part guys, ginprito ko na nasagli guys, sa tama gid ka crispy ang natura, kay lidlaw mo daan magkaon sa pagi guys. Okay guys, sara na guys ang pagi nga pinarito guys, ginparisan sang tambo ni Jeremy guys, sampat kayo guys, tama kaagpok ng pagi. Lantuan nyo guys kung doon kanamit kanon guys ang pagi guys. Ka guys, kinaremind ko gili ang tanan-tanan guys nga hindi kita pero may magkalipat sa pagpasalamat sa aton buhi nga Dios guys, kay ang buhi nga Dios guys padayon nga nagapalangga sa aton, padayon naga-provide sa mga pagkinahanglan naton sa adlaw nga tanan guys, kisa makambal ta nga ginakulang ta, pero hindi guys kabigyon tabla ang tanan nga yara sa aton blessings nga halin sa aton buhi nga Dios, ang pagmuklat ta palang daan sa aga guys, isa na sa pinakadako nga blessings nga halin sa aton buhi nga Dios, ang protection niya sa aton nga pamilya guys, sa mga mayong lawas nga ginahatag man sa aton mga pinalangga guys, kag kitaan mo gid bala guys nga maniobra gid guys ang buhi nga Dios sa aton nga kabuhi, kisa makahambal ka man kisa nga Lord nga ako pa man nga kadamo man da sang iban nga ako pa abi, pero hindi ka magkabalaka guys, kaya ang tanan nga gatabo sa aton nga kabuhi guys, may mga purpose, may mga rason ni tanan guys, kag gini kita pero may magkalipat guys sa pagpasalamat sa aton buhi nga Dios guys, kay siya na guys na naga-sustain sa pangadladlaw ta. Gani guys, always pray ka gini kita for me magkalipat sa pagpasalamat sa aton buhi nga Dios guys. Gani guys, halong kita for me ka God bless us all.